Sa Director Police Colonel Juristic Coronica. Colonel, kamusta ka mayong gabi? Good evening, Action Marlon. Mayong gabi man sa tanang tagpalamati kag viewers sang imo nga programa sa Firing Line. Salamat kid sir unagin sa tanan gapasalamat kid ko sa imo sa paghatag sang tion sa sini nga palatuntunan kag welcome back no diri sa Bacolod City kay dugay man nga mga tinuig nga way ko maka-interview sa imo. Ang katapusan gani dubduban ko ara pa ko na-assign nasabahin sang patrol reporter. Anyway, thank you so much kid. Colonel, unahon ko lang no, ang kasong siguro matupa gid man ni siya sa attempted robbery sa supermarket sa Barangay Sumag, Bacolod City. Ano ang latest nga investigation sa BCPO, Colonel? Ang latest is nakuha naman naton to ang mga tools no nga gingamit kag may instruction na kita sa aton nga investigation nga mangangita sang mga fingerprint no sang mga nagkaladakpan na sang una bisan pa sa ibang nga lugar kung makapangayo kita sa national office kay base pwede naton ma-match sa mga nakuha naton sa mga tools nga ginbilin sa mga perpetrators. Okay. Ari Colonel, kung basihan ta ang manera sa sining grupo ni halos kompleto ang gamit nila kag posible nga ginplanuhan gid nila ni no sumayo. May suspetso ka mo kung ano ni nga sahi sang grupo, Colonel? O kung gang abe? Tigin ngalanan talang nanay nga termite kang kay ti ang modus is kasubong sa mga anay nga nagapamuho. So may mga previous kita nga mga incidents nga natabo diri sang una. Sa madumduman ko mga early 2000 no may natabo diri sa isa ka bangko sa Mandalagan nga ginbuuan man to sa likod sang ilang nga building. Kag sa may-ari man di sa isa ka syudad no na neighboring city sang Bacolod nga ginsulod man ng isa ka mall. So makita naton nga may ara nga naga sayo diri sa aton nga mga kasubong sina nga mga modus. But anong pagpate mo sa ni Colonel ini nga mga persona nga nagimo ni may background ni sila yan sa construction o kung ano plastano o kung pagmina kay banti daw ka eksperto sila no? Si kung nimo lang taon base may background gid sila sa mining. Kahit pangutkot gid ang ilang amino. Kag hindi ni basta-basta lang kung ikaw kawatan na himuon mong amo sini no kay makita mo sa mga preparasyon nila sa mga tools nga gamit nga ano gid sila knowledgeable gid sila sa mga pamuho kag paano magbukas ang isa ka salog nga concrete sang isa ka establishment. Why man so far, Colonel, nakuha kamong recorded abi sa bayan sa CCTV or nagakakuha abi sila before ka nagsulo sa sinimbuho gani? Try na sang aton nga mga investigator sa Police Station 9 ano pero wala gid action Marlon sang CCTV sa isa lang man ang suludlan abi sang drainage no. So dito wala gid sang layo sa mga tawo kag wala gid sang CCTV nga nakatutok dito. Ari Colonel, sa iban nga mga dalagko ban nga mga supermarkets, establishmento komersyal, anong imo pwede mapanugyan para nga hindi man mabiktima sa ring pareho sa nga modus? Ati action Marlon no kinanglan gid kon ang imo nga establishment no isa ka sa bangko, financial institution o supermarket nga dapat may gwardiya kagid sa sulod. Kay ini isa ka example nga kung may gwardiya sa sulod, ma-prevent ang posible nga paghimo sang mga kasubong sini. Kay dito based sa interview naton sa gwardiya, nabatian niya nga may nagabagrong. Pero hindi niya mabalaan kung diin gahalin, that's why nagradyo sa siya kuno nga upod
nga kung nakabati sila sang do may nagabarina. Aha. So base amo to ang rason kung nga gin-abort sa mga perpetrators ang ilang ginahimo Aha. kay natunogan nila nga may ara gali gwardiya sa sulod. So importante gid ang nagabantay, especially kung may mga valuables ka sa sulod, no? Pareho sini sang isa ka supermarket, may ara pagid sa nga ATM machines kag may bangko pagid sa sulod. Di kung nakasulod to ang mga perpetrators di isa ka dako nga no mawala sa mga pag-iya or sa mga businesses nga ara dira sulod. Okay. Magluwas sa mga tools nga na-recover dito sa dalom, way man sang na-recover nga masilin tabay IDs, iban nga mga butang nga makahatag sang lead. Wala ko masyado detalye, Action Marlon, no, sang kung ano pagid ang iba nga na-recover. Ang briefing lang sa akon mga tools, kag jack nga na-recover nila. Okay. Karna siluhan ko ari isa pa ni katalulupang doon nga senaryo man diri sa Bacolod, no. Ang ginatawag nga unauthorized collection sang sensitive information bla. Ang report bla to angot sa Chinese national or Chinese-looking individuals nga nagapang picture sang government IDs kabaylo sang kwarta. Ano na, Colonel, nalabutan sa investigation sang BCPO, labi na ang resulta sa imo sa didamlag lang direktiba sa mga station commanders nga dapat padalma na nga kaso? Yes, ano kita, no, na batian naton nga ang NBI ma-file sila kuno sang kaso. So that's why nga wala na naton gin padayon pa, no, ang aton pagkuha sa mga pagpursige pagid, no. Pero may mga anggulo kita nga ginpadalman, just like ang may present nga birth certificate nga nagapakita nga possibly ano siya, late registrant. Nga kapareho ni isang natabo dito sa Luzon. So amo na subong pa ang aton nga gina validate, hindi pa naton mahatagid ang full nga detalye kay wala pa naka-reply ang agency nga aton nga gin-requestan sining mga documents. Okay. But City Colonel sa ano to kung ari pa ni siya ining ginasiling nga Chinese woman bla nga isa sa mga na-identify ang report ka daw hindi na ni siya malocate, way naman nagabisita sa isa nga store sa isa ka mall diri sa Bacolod kag way naman sa ginarintahan nga apartment. Anong inyong latest nga monitoring sa iya ni Colonel Ayhan ari pa ni sa Bacolod City? Last week nagkadto siya sa opisina, no, kay istorya naton. Para man nga maklaro ang ibang nga impormasyon, no, nga gusto naton makuha. Nagkadto man siya sa aton nga opisina. Kag didto kita nakakuha sa ibang paging nga impormasyon nga subject sa aton validation sa ibang nga agencies. As to sa subong, no, wala ko sang update kay way man tanawangkot kung di na sa subong, pero pagkadto niya naman sa aton last week, daw wala man siya sang plano nga palagyo kay suno si iyaya lain man niya ang iyang rason, pero siyempre ang Data Privacy Act may ang paghatag sang sensitive information or pagkuha isa ka violation. That's why nabatian naton ang NBI abi nga mayara sila nga ginhambal nga ma-file sila sang kaso. So wala na kita nagpadayon pa sang aton nga mga pag-prepare sang documents. But ano ni siya, Chinese national gid siya or Chinese looking woman lang? Di sa ginhambal ko mayara sa nga birth certificate nga gin-present sa aton nga present nga siya isa ka Filipino. That's why siling ko nga ginavalidate pa namon kung tuod gid man nga isa siya ka Filipino kay may ara kita nga mga impormasyon nga nakitan didto nga kinahanglan sang sabat
Aha. pagi sa pagpamangkot sa mga appropriate agencies. Yes. Karena siluhan ko ang ginatawag reward system, no? Reward system sa mga ginakabig unsolved crimes o killings sa iban pagig nga mga kaso nga wala matagaan sa kasulbaran. Nagligad si Mayor Albi, nag-okay naman sa sining suggestion. Ano bang plastada si Colonel Man? Ga-expect ko buwas nga mag-istoryanay kami ni Mayor Albi, Aha. kag i-present ko sa iya ang aton nga plano parte sina sa reward. So hulaton tara, Colonel. No? Ari, may isa pa kahapon lang no, sa ika 123rd no, nga Police Service Anniversary Celebration sa Camp Crame sa Quezon City. Ginarunsyo to Colonel mayara sang sobra 553 milyon nga balor sa mga vehicles kag machine guns. No? Ginbakal ang PNP bilang dugang nga mga assets. So, newly procured equipment ni siya no, para sa PNP. Pagkabon ni Colonel, may check ko lang, may share man diri sa ang BCPO. Wala lang kita idea, Action Marlon, kay ang naga-distribute sina, ang naga-program ang amon nga Regional Logistics Division. So, wala pa man sang advice sa amon kung may ara kaming mabaton. So, gawlat lang kami sang advice. Kay halin na iya sa karami, Okay. naka-program na kundi na sa distribute. Okay, oo. Colonel, nagligad na interview ko dari live sa saliga panatutunan si Councilor Calao Puentevilla, no? Angot ni sa ginpasar nilang resolusyon, SP resolution sa Bacolod, nagapangabay sa BCPO nga kung pwede dugangan ang police visibility sa tanan nga mga public kag private schools sa Bacolod. May response na daring BCPO angkol sa Colonel? Yes, may deployment kita no sa mga schools. Pero hindi magitanan nga eskwelahan madeployan naton kay hindi man amo nakadamo ang aton kapulisan. So ang aton lang ginahimo nga nagalumpat-lumpat lang ang aton kapulisan para masigurado nga visible sila sa mga eskwelahan. Okay. Plano nga reshuffling sa police station commanders. Wala pa naman so far. Sa kung ara pa kita sa observation state. Para nga i-assess ang ilang mga performance. So far wala pa ko subong sang ginaplano nga reshuffling. Himo nato na siguro after a month. Okay. Additional personnel nagligad may duwa ka PNP officials nga nagsaylo halin sa ICPO pagkanto diri sa BCPO. Mayara pa ihan masunod nga igasaylo man diri sa BCPO, Colonel. Amo na ang duwa nga gid-request naton nga maupod sa aton kay nag-request man sila no nga maupod diri kay taga Negros man sila. So in preparation man sa establishment sa Negros Island region. Okay. Colonel, imo mensahe sa taga-surat sa Bacolod. Para lang masulbar naton or mapadayon naton ang katawayan sang Bacolod City, kinahanglan gid naton ang kooperasyon kag vigilance no sang tanan. Kay kung ang kami lang nga pulis may mahimo man kami pero kung damo nagabuylog, nagakooperar, mas damo pagid ang aton nga mahimo. Police Colonel Joristi Coronica, sir, thank you so much gid sa information. Thank you sa liwat sa time ginhatag diri sa Action Radio Bacolod kag good luck gid sa trabaho. Salamat gid. Welcome gid kag mayong gabi sa tanan. Action firing line.